Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:52. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Odto, Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Enero tuig 2020.
Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Magainop na na kita, tubtob kita sa tagna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa kabanwahanan kag kasyudaran sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya. Ang halos kalabanan mas mayo man ang nakapreparara parte sa coronavirus bala. Kaya ang face mask nga ginausar sang halos kalabanan ang halos daw ginakulang na. Pero namigid nga nakapreparar mas temprano. Dito na paghulaton pang maiyara sang biktima. Namigid nga naka-cover ang aton sining nga ginhawaan. Ay, pwerte makita mo ni subong sila sa mga dalanon daw. May mga tabon mo ang nawong sang iban. Pero may ara pagidman nga wala pagidman. Why pa sang nagpamutang sang fish mask? Sa ila sining nga mga guya, no? Mga nawong nila. Anyway, stay karon nga adlaw mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Inop na kita, upo na ma-report sa aton sining nga mga action reporters. Handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita, kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon o Radyo Bacolod. Plus ang aton sining nga mga local and national issues na lontaman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Ginabi-abit na ng pagpakigupod sa mga miyembro kag opisyales ang Operasyon Tulong Task Group ang aton sining nga OTTG nga nagalibot sa sining nga udto nagapangita sang pasahero parang bisan paano may bitbiton man karon sa ilang pagpauli sa sining nga hapon. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal? Ongoing subong ang press conference nga patigayon ni Gob Lacson angot sa preparasyon man sang coronavirus diri sa probinsya sang Negros Occidental. Hibaloon ta na karon web Aksyon Marlon Hinovia. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, OWA Satellite Office sa Bacolod wala pa sang may nabaton nga pangabay sang pamilya sang OFW para sa repatriation bangod sa coronavirus. Balita naman sa BCPO, balita ni Aksyon Eric Magbanwa, bangkay nga nasapuan sa Barangay Kabog Kaina sa Ngaga, biktima sang summary execution kapulisan sa Police Station 9, may ginalantaw nga person of interest sa among nga kaso. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, may update kita parte sa sining isa ka aksidente sa motorsiklo sa banwa sang Manapla. Isa ka minor de edad patay ho. Hibaloon tanan karon ang report supod kay Aksyon Brian Morden. Samtang sa patrol nga balita, balita ni Aksyon Eden Aboso, may kang tanan sa tagiya sang Ratis Tantrek Farm nga nagaligar ginsulod sang armado nga mga persona nagalaom nga untaton na ang pagpamahog sa ila. Balita naman sa SART, balita ni Aksyon Artay Hopon, pamunuan sang LTFRB nagpatigayon sang Directors Conference karon nga adlaw angot sa implementasyon sang Memorandum Circular nga nagapatuman sa preventive measures angot sa
novel coronavirus. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Percival Villamor sa area sang syudad sang La Carlota, isa ka 33 anyos nga lalaki patay matapos naghikog sa syudad sang La Carlota. Balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 33 anyos nga lalaki nga nagapangatubang sang kaso reckless imprudence resulting to homicide gindakop sang kapulisan. May balita man kita sa area sang syudad sang San Carlos. Igabalita ni Aksyon Percival Villamor. Ini may kangtanan sa mga suspect sa duha ka shooting incident na kilalaan na sang kapulisan sa among syudad. Kaso ginpasaka na batok sa mga suspitsado. Samtang sa balita naman sa national update sa coronavirus kag Taal Volcano. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diniginamang manugay, mahina ang kalaban. But before sinadiri kita sa resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Biyernes, ika-31 sa bulan sang Enero tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 36 kag 21, liwat 36 and 21. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:08 na nga oras diri sa aton sining pagpangalagad. Ina-acknowledge na lang ato sining mga ka-aksyon via Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Pag-monitor lang magpadala sang mensahe sa aton sining Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod kay inyo sining mga mensahe pahatagan ta na sa igtalupangod karon dugay-dugay, no? Pero sa imo nga pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang nagatinlo sa imong mga dugo nagasilig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man ang nagabulig palubos sa imong blood sugar bangod sang diabetic, bangod sang organic compounds nga bisin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag-Detox 500 capsule na kamo. Mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal ina online
Kag pag-deliver sa inyo sining nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang sa mensahe, mag-order sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 12, just na nga oras, 12:10 na. Dari na kita sa balita na gikan sa News Center. Upod kay Aksyon Dorel Cabato, ini may kang tanan sa maki-update na isang coronavirus. Kag Taal Volcano updates mga kaksyon. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang pinakaulihing updates gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dorel, mayong udto. Yes, Aksyon Rex, mayong udto kag saton man nga mga tagpalamati. Update na kag balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Diri kita sa pinaka ginabantayan gid sa karon ang novel coronavirus kung 2019 nCoV. Kay man update kita una dito gid sa pungsod China sa diin ang ginhalinan sining outbreak sa mga virus. Sa karon Aksyon Rex, nagsaka na sa 213 ka mga tawo ang nagkalamatay sa 2019 novel coronavirus o kung 2019 nCoV dito sa China. So kagapon 170 pa lang Thursday, subong nagsaka na sa 213. Tiuna na nga gindeklara sang World Health Organization ang health emergency sa among virus sa diin sa karon naglapta na sa madamo nga pungsod kalakip na ang Pilipinas. Sa report sa National Health Commission naglabot na sa karon sa 9,692 ka mga taong apektado sining coronavirus sa China. Samtang diri naman sa Pilipinas nag-update ang Department of Health nga sa karon nagsaka na sa 56 naman ka mga tawo diri sa Pilipinas ang paidalom sa obserbasyon sang ginasuspetsohan nga coronavirus. Sunod kay DOH Epidemiology Bureau Head Dr. Ferchilito Avilino sa interview man sa CNN Philippines, gikan sa 29 ka kaso kahapon Webes, nagsaka ang kaso sang mga tao nga under observation sa karon isa ka adlaw matapos ginkumpirma ang hauna nga kaso sang 38 anyos nga Chinese nga nagpositibo sa novel coronavirus nga yari man karon sa Pilipinas. Ining 38 anyos nga Chinese ang padang ginobserbahan kagyara sa isolation room sang San Lazaro Hospital didto sa Manila. Samtang ang Department of Health naman ginpahayag diri nila nga magahulat pa sila sang pinaka-latest nga risk assessment sang World Health Organization antes iduso kag suportahan ang total ban sa mga biyahero gikan sa mainland China. Sa karon suno kay duke nga ang travel restriction ang para lamang sa Hubei province which is una na nga ginaprubahan man ni Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay duke nga ang pagban sa mga turista nagikan sa mainland China ang makatugas ang konsekwensya labi pa nga hindi man lang ang China ang may kumpirmado nga kaso sang 2019 nCoV. Suno pa kay duke nga kung ipatuman sa karon ang total ban, posible i-question sang China kung nga wala nagpatuman sang kaangay nga restriksyon sa iba niya pungsod nga may kumpirmado man sang kaso nga coronavirus. Ang Department of Action Rex, Department of Interior and Local Government kasunod man sa nga deklarasyon sang WHO nga global health emergency sang coronavirus sa karon ginmanduan nila kung ginabisuhan ang mga tanan nga local government units kung LGUs nga magtukod sang tagsa nila ka mga coronavirus task forces agon magbulig sa pagtapna sa padanya paglapta sang coronavirus diri sa Pilipinas. Suno kay DILG Undersecretary kag spokesperson Jonathan Malaya, ang local task force ang pagapangunahan dapat sang gobernador o kon alkalde kag dapat siguruhon nga ang local health authorities ang may nagakaigo nga kagamitan kag protective gadgets kangay sang masks, goggles, gowns, gloves kag iban pa. Sunod pa diri kay Malaya nga sa pagpakig-coordinate sa DOH dapat ipaidalom sa training ang tagsa ka mga health workers kung paano ang prevention, containment kag
control sa coronavirus. Sige Kay na, isa da aksyon na Dorel, mabutang-butang lang tana sa nawong ta, pero way takibalo nga galusot gihapon. Yes, Dapat Aksyon may mga Rex. training na ginahimo, anay. Yes, so mo Di kayo ginasubong. mabakal ka lang na sang kasubong sila, tapos matakod ka sa imong itsura, ling mo okay na, gali kay lusot gihapon. Basi bala mabakal sang Googles kay ibutang sa baba. Ti sa ano na daan ang Googles Action Rex. Dugil ubo ka kita na Action Dugil Rex. ubo ko, So, ang mga Action Rex dapat may training dapat according yun. man sa DILG. Te sa karon ginakanahanglan man sa mga LGU Action Rex, gin-require sila sa DILG nga mag-post man sang advisory kalakip ng precautionary measures nga mahimo sundon sang publiko kaangay sang proper hygiene kag regular nga hand washing. Ang mga PUV drivers Action Rex ginmanduan man na sang LTFRB nga magsuksok gid sila sang face mask kag sa mga terminal sa mga buses Action Rex ginmanduan man ang tanan nga operators nga magpatuman sila sa maayo nga sanitation kag magpain sang sanitizers nga libre nga magamit sang mga pasahero. Sinong mabakal sina? Ha? Ang operator? Yes, Action Rex ang sa mga buses balahaw. Tida mo Hindi, man mabakal budget. ang operator na? Ambot. Dari sa ito, isa man lang ka company mo? Si Tita Oli makabakal na siya Action Rex. Uli man? Oli. Sino nga uli? Tita Oli, bala. Ang tagiyaw, bala sang BTI. Yung bakal na siya, ya. Sarang gina ni Tita Oli, bisan pila pa okay. karton. Di ba, Action Rex? Yes, kag sa Action Rex, ha, subong sa isla sang Boracay, may isa dito ka resolusyon nga ginatinguan nga mapasar sang anuman Action Rex. Sang SB member man dito Action Rex nga magpatuman sang total temporary ban sa mga Chinese nationals sa Boracay. So karon update sina Action Rex. Guba ang negosyo to eh. Ah, Gani kay pila man lang na sila actually. Gani man sa magka-virus sa tanan gani Action Rex, man. di ba? Kag mahatag lang ko update Action Rex sa Bulkan Taal sa karon. Kay man padayon sa gyapon ng pagbugas sang abo sini sang Bulkan Taal kag Doon sa na sa pawan ang Bulkan yes, Taal, no? Action Rex. Kag doon naghipos man siya Gani. gani. Oo. Basta block siya sa Corona, virus. ba siguro. So, mo Action Rex kay nasang aga naghatag sang update ang Fivox kay hambal nila ayara sa 500 to 700 meters ang kataason nga ginabugas sa abo sining Bulkan Taal. Pero yara sa gyapon sa below instrumental detection ang na-record naman nga sulfur dioxide emission sa Taal. Umpisa sa alas 5 sang kaagahon sang January 29 tubtob alas 5 sang aga naman subong adlaw Biyernes Enero 31 naka-record sang 7 ka volcanic earthquakes nga may record nga magnitude 1.7 tubtob 2.5 ang kabaskugon. Umpisa naman sa Enero 12 launa sing hapon sa nag-una gid nga nagbugas ang abo ang Bulkan Taal 763 na tanan ka volcanic earthquakes. Kag sa karon sa Fivox nagapabilin sa gihapon sa alert level 3 ang Bulkan Taal kag posible sa gihapon ang weak pre-magmatic explosions, volcanic earthquakes, ashfall, lethal volcanic gas expulsions sa bahin sang Taal Volcano Island kag pila ka mga lugar. Update kag balita nagikan sa News Sa Center. Guimaras, galing sa Guembla, sa Guem. Sa Guem, Guimaras. Sa Guimaras, ang gobernador sa Guimaras actually nag-issue sang executive order nga nagamando sa mga mayors nga isuspende temporaryo ang pagpasulod sa mga turista halin sa Wuhan kag iban pa nga pungsod nga wala sang clearance salin sa DOH o kon Bureau of Quarantine. Maayo gini nga tikang Action Rex para Kaya ang Guimaras isa man sa mga destinasyon sang mga Yes, Action Rex. turista mo, no? Tungod sang mga beach resort dito, di Boracay, Aklan, isa man na da, no? Diri sa Negros, daway gid man siguro. Si Palay Si Action Rex. Palay. Si Palay. Kag ining gani nadang sa babaw daw. Di na bababukid. Bababukid. Oo, na. Daw mo man lang na siguro diri sa Negros yung mga destinasyon, mga south, mga Negros Oriental yati dumagiti May mga beaches man da sila Action Rex. Nagdamo to mga foreigner mo. Nang, correct. Depende na sa ila itong ano man Action Rex, sa ila nga government. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Daral Kabato. Sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:19 nga oras.
Hindi lang tamag-tamag, ika-concentrate sining coronavirus. Kaya may man nagapreparar ka, pero kung lantawon tagi daw, ginapahadlokan tang kugalingon nga kita mismo daw nagakadlok sa landong tabla. Dapat lantawon ta na yung senaryo. No? Mas mayo gid nga nakapreparar ka man. Yari ang balita, kantuan ta ng mga report sa aton sining nga mga action reporters. Sunahon tang balita ni Aksyon na Brian Morden, gikan sa Banwa sang Manapla. Ini may kang tanan sa isa ka ano ni siya na daligid lang, no? Ano mo ning kuha mo ning ako ning piyak nga daligid lang Aksyon Brian kay ginaplastar ta. Ining parte sa motorsiklo nga aksidente sa Banwa sa Manapla, ang kasang isa ka minor de edad. Patay gido. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden. Gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Aksyon Brian. Aksyon Rex, patay gining minor de edad nga si Gregorio. Ini nagapuyo sa may Teachers Village, Barangay 1, Banwasang Manapla, samtang pilaso na madri si Richard Montibon. Magtiyo ini Aksyon Rex matapos maaksidente ni kagabi daw mga alas 10 sa punta Salong Manaplaman na Negros Occidental. Sunod diri sa pag-imbestigar sa Manapla PNP sa pagpanguna mismo ni Police Captain Jenic Bermudez, Action Rex. Ining magtiyo nagkadtog labang ini sa ilaman tong pamilya ugangan sining ni Richard kay masugat apang sa pagpauli. Action Rex nagkuandulaan ka control ining nagadrive na si Richard. Paglabot na sa medyo dudanlog nga lugar, lumampos ning motorsiklo niya, nagrampa ini sa medyo gutter sang kilid sang dalan, kag umumpok ining kuan angkas. Action Rex nahulog kag patay gid niya, no? Ang nasambit nga biktima matapos nakagom sang medyo malala gid nga Dasig padalagan niya siniyaw? Single nga motor ne? Single nga motorsiklo. Tapos sambal ni Bermudez di naka-shot ining si Montibon. Umawas gini sila sa kwan sa motor nila. Taga dinis Aksyon Brian? Taga Barangay 1. Sa proper man lang mismo, sa Teachers Village. Dira sila gapauli. Sa may crossing ladampi na mo. I see. So, amo na ang natabo Action Rex. Gindala pa hingagaw gani mo sa kwan ang ning napatay sa may Immaculate Conception Primary Hospital dira sa Victoria City. Pero gin-announce gin-pronounce nga patay gid, no? Ni Dr. Manuel Felipe Imanolo. Kag ukod manalo ining isa naman nga driver nga si Richard Montibon, medyo kwala ni minor injuries laragom sini nagindalaman gilayon dira sa Dr. Ramon Gustilio Hospital sa Manapla. Action Rex aring confirmation kag pag-imbestigar sa Manapla PNP. Bali ining nag-drive, bali siya ang back-ride, amo dong back-ride ang napatay. Bali alin sila sa punta Salong, tapos sugatan niya ang iya ugangan tanay. Wala ko na sila nagbalik. Nagbalik na. Kung pagbalik na, pauli na sila. Kasi ang iya ay na-bloss. So, nakainuman. Tapos natulugan according sa iya. Natulugan siya sa drive. Kaya hulukbon ko. Pamotong sa dating siya, nabungguan niya yung display na sa barrier sa kilid ng kalsada. Pero daw ayos na ang mga ligid na ban yung mga kutal-kutal sa ikad kalsada. Pamotong nabungguan niya. So, hindi na siya nakapino kay kadagit siya. Nagtabog sila. Pagkatungba nila, ang driver nakaalum lang sa mga minor abuses, pero ang inaplos pagdala sa dito sa sa Immaculate Conception sa Victoria, wala na.
Patay kaya patay na. May mga helmet ni sila, sir. Ano ang sitwasyon, sir? Wala na. Wala din na mga helmet na kape. So, ay, kaya kung na siya. Pagkakay, tagal-diri lang man sila. Action next sa panang confirmation ni Bermudez angot Senate, why naman sukton gini kay magpamilya man lang, magtiyo, ining lunsay nga mga biktima sining aksidente kagabi. Action Rex. Amo nang balita gikan sa Manapla, Negros Occidental Police Provincial Office, ini Section Brian Mordenek report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:25. Matapos ang balita ni Aksyon Brian, kantuan ang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa uwa sa Satellite Office sa Bacolod, wala pa sang may nabaton nga pangabay sang pamilya sang OFW para sa repatriation bangod sa coronavirus. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex nagon sa kita sa may OWA Bacolod Satellite Office kung bala may nabaton silang mga request gikan sa mga overseas Filipino workers sa OFW nga taga Negros Occidental or Ilonggo nga nandito nakabase nagatrabaho sa Wuhan City o sa Hubei province sa pungsod ng China. Action Rex so far confirmed this ato ni Ma'am Riz Joy Moldes nga pamuno sa OWA Bacolod Satellite Office wala pagit sila Action Rex sang may nabaton ng request or pangabay sa concerned nga mga OFWs or even sa mga pamilya sining mga Pinoy nga diri sa may probinsya. Pero kung basta na to ng palayag ni Ma'am Moldes, wala pagit sila sang patod nga datos kung pila ang numero sa mga Pinoy nga yara sa Wuhan or sa Hubei province nga nagatrabaho dito Action Rex Pacificon isa ka Ilonggo o kona Negrense. Sa karon sa kay diri kay Ma'am Moldes siya limited gid lamang ang mga OFWs nga gina-deploy sa pungsod China. Bawat sunod si Action Rex kon top 10 nga mga pungsod nga pagabasihan ara kalabanan sa Middle East nga lugar like Saudi Arabia, Kuwait, Qatar kag iban pang mga pungsod sa Middle East Action Rex. No, Moldes, may nabaton sila nga memorandum gikan sila sining Central Office pero doka more on prevention and control Action Rex kuno ang obrahon sang ila sining mga empleyado sa OWA para malikawan ining ining pagsulundan nga dapat himuon para malikawan ang ining masakit Action Rex. Pero kung base nato ng datos sa Department of Foreign Affairs may kapinsing sa mga Pinoy nga sa Hubei province nagkalabanan ang silang gikan sa Wuhan City nga luyaga magpa-repatriate o kung magbalik diri sa for confirmation na si Rizal Moldes ang pamuno ng OWA Bacolod Satellite Office. So far wala man di mga family members nga nag-approach ninyo? Since ang news na breakout, wala pa gid kami any family members ng OFW nga nagkadto diri sa aton talatapan to request for repatriation. Like what I have said kagina, hindi man abi na belong ang China sa top 10 nga may ara kita deployment nga mga workers kaya. Ara sa Wuhan, sa aton nga monitor. Right now, we do not have any specific data if we have Negrosanon nga OFWs placed in Wuhan. But of course, definitely there are Filipinos in China. But if we are pertaining to explicit workers alone, wala pa kita sa information or statistics about that. Action Rex, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang aksyon nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, standby si Aksyon Artay Hopon. Balita naman sa Special Assignments. Inimay kang tanan sa pamunuan sang LTFRB nagpatigayon sang Directors Conference karon nga adlaw angot sa implementasyon sang Memorandum Circular nga nagapatuman sang preventive measures angot sa novel coronavirus.
Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art. Tayo po, Aksyon Art. As we speak, so nagsige pa ang Directors Conference ang LTFRB sa rin ato man mismo dito naka-attend ang Director diri sa Region 6 nga si LTFRB Regional Director Richard Osminia kag dito nila subong ginadiscuss ning parte sa implementasyon o kon ginpampanaog na Memorandum Circular number 005-2020 kamo ini aksyon Rex ang magpatuman kag balasihan bilang guidelines sa tanan niya nga mga public utility drivers and conductors halin sa mga buses pagkanto sa mga jeepney kag terminal operators sa diin bilang pamaagi kag chairman sang LTFRB agod nga ma-ensure no, nga hindi na mag problema kag magdugang pa ang kalitan nga matugas sining coronavirus. Now, pagi sining ginapapanaog nga Memorandum Circular, ipatuman diri ang pag-obligar sa tanan nga mga workers alin sa mga terminal, mga drivers, kag conductor sa jeep dalaman, kag kinahanglan sa inyo pag-duty, masuksukid sang ginatawag nga face mask or parang at least prevention man. Now, hindi lang galing pasubong ma-discuss ni Osminia kung ba ano ang mga konsekwensya nga tumangon sang mga drivers o kung pinagamat personal hindi magsunod sila pero ang sunod sa iya after garabato nila ini nga guidelines magatiyog sila na umpisa sunod nga naugod sa karon ang sitwasyon kag compliance sang mga transport organization kag sumugman mga personel nga trabaho sa mga terminal. Sa rin parayag sa LTFRB Regional Director nga si Richard Osminia. Karon ng department ng Memorandum Circular. Okay. Requiring all drivers and conductors and mga terminal operators to wear face mask at all times during on duty. So ang imo naman sila pag-submit sang ining MC down to sa region mag-mandatory kami inspection. I have to read the exact details pasubog sang MC. Kung may violation, pila multa, kung mana-mana. But I think everybody would comply. Kaya para mali sila. Dili may para sa aton, para mali sa tanan. Jeepney, bus, drivers, conductors. Once I get the full details kung pila, ang how to go about it kung may multa ba if may violation pabalaan ka. Ang marang palayag ni Director Richard Osminia ang question sa mga gin-raise man natin si Aksyon Rex hindi na yung mabakal ang mga driver ni sang mask na gamiton nila kaya una bes ang mga mask or face mask ang ginabaligya diri sa aton sa Negros kag Bacolod nagkaraubos na gadaan ang supply. Grabe ang panic buying, no? Perting ang epekto sa Aksyon Rex. Nga, ang ibanda, kumpra, tagpila ka karton. Galing kay ang paras na siyang provide di sa aton, di tag-isa lang naglikadlaw, ya? Sabi ko, tag-isak simana ni. Ay, kwan lang na yan. Inuras lang gani mo, 4 lang kauras ni. Kaya ginagamit na sa mga operation mo. Surgical mask na siya. Ano yung say mo na yung mask niya? In 95 ni siya, pwede ni 3 at 4 kadlaw. Mo na yung gali ya? Oo. Pwede sang tag-isak simana? Mayara, guru, sige, kung mo gamit eh. Hindi ko may kabaklan ka rin, ano ba din? Truti, nagsaka ng presyo Aksyon Art? Halos doble, kaya ang regular price na siguna, doon tag 80, ruptong 90 malang na eh. Ang isa kakabilog? Isa kabilog sa Ti subong pila? Barato, 160 kila isa. Grabe no? Halos doble ang presyo. Ang kay Joricilia, tag pila niya baklon niya, tag 2.25 guro niya eh. Away ko kita. Away ka pa kita? Oo, okay. Bag-o niya nga style sang yang mas jaw do. Tag pila na, Jo? Tag 2.25? 2.30? Paman. Pero para sa
matag para matag ka maraging check ta kayo na sa DTI. Ay, by the way, mag-ugaling ila sa nga provincial head re sa DTI Aksyon Rex. Why nagli si Ma'am Lea Gonzales to nag-retire na ang tagpamuno subong muna ini si Rizal no sable. Sila niyang 95 lang, pisa pa ito paglupok sang taal to. Why na niya bilhin dis Bacolod? Why na halos supply? Gani man? Okay, siya, especially ng deliver day. Dito na ito yung anangin pang pilak sa mga ugin na panagtagin pang distribute. Tagin pa makal sang mga dito sa may taal area. Why pa rin maglupok tong kuan sa coronavirus pag tong ginpamakal na di pagkadto to sa Batangas, no? Why pa to ya? China ya may balita na pero hindi ya tama gid nga subong ni kag iban nga mga lugar to naglalapta na do China lang to. Mo pa lang na hindi pa ganagan pa to ang ginakabarakan to ganiya kuan pa lang ang sa taal nga motong may mga face mask pa ganing dala to galing sa Sa Negros. Pero abi mo kundi tapos itong pag-monitor nila paglupok sa bulkan ginsundan pagid sining panimago ng outbreak kag development sa ang Balita ay kahapon nag-monitor ang DTI silang ni Ma'am Rachel sang gabi na Aksyon Rex ay bisan sa face mask isa na lang ka store na bilhin isa na lang ka box pagbalik nila mga alas 6 why na gid bisan isa nga baligya sa bilog nga Negros kag Bacolod urbusan gid ari bla pa matiante si Ma'am Rachel no sabling tagpamuno sa DTI for confirmation. Actually, isang pagtaal pa lang eruption, ginpa-monitor na ni sa amon ang availability sang mask. Okay. Ang N95, all types of masks. So at that time, January 17, wala na gid man sang available nga N95. Ay ang supplier from Manila waay na naka-deliver. Dito na kumbaga sa Manila tanan. So kahapon because of this coronavirus, ginpa-monitor namon liwat ang diri sa Negros, sa Bacolod, even ang disposable masks, no? Inang surgical mask na, nga 5 pesos at an average. So, as of kahapon, may isa na lang ka-store, ka-supplier nga nagbaligya. Pero as of in the evening, mga 6 p.m., na out of stock na, 16 or 17 ka-stores, waay na sang available nga mask. I-continue lang namon monitoring every day, no? Actually, inspection gitni ang mga boxes sa mga monitors namon din pa inspection gid. And truthfully, waay na gid man sila sang available nga stocks. Yung nag-panic buying maning mga tao because of this coronavirus. Balantayan, Direction Rex, kung naipatuman gid sang grupo naman si LTFRB, din mabakal karon kag balaya law ini ang obrahon sa mga driver nga tila nga imuhon nga daw ilaman kaugalingon yung mga face mask para nga at least bilang prevention batok sining corona virus. Aksyon at tayo po na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:38 nga oras. Importante, wala nagapanik ang publiko. Bisan ano, para kadyutay da sang supply. Importante hindi lang magpanik, no? Relax lang. Kay layo-layo man sa aton kag may isa pa man lang suspected nga kaso sang coronavirus sa pungsod Pilipinas. Pero sa iban, mas mayo nga nagka-preparar. Preparar lang, kag never gid nga magsali ka kuwanda, gios bla, kay kabudlay, kung kaisa. Instead nga nagkatulog tong isa, mapukaw pa, gali kaya ipitik sintas, wala pa. Amo lang nga mga implo, no? Rodri kita na sa report sa patrolopod kay Aksyon Eden Aboso, tagiyasang isa ka uma nga nagaligar ginsulod sang armado nga mga persona di nagalaom siya ng utatan ang pagpamahog kuno sa ilaho ginsulod ni sa iya kag ginapahog siya kaya man do dutada do batiko do balaklon blato ang duta niya tapos do hindi siya magbaligya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Yari ang report de Aksyon Eden Aboso gikan sa patrol. Aksyon Eden. Action Rex ginalauma ni Juanito de Lieva Jr. tagiyaman sang Ruses Tantric Farm sakop sang Purok Manayaw Sayaw barangay Mansilingan syudad sang Bacolod nga mauntat ng pagpamahog sa ila sang isa ka pamilya nga wala niya giningadlan kag ginaligar madugay na nga nagahingabot nga baklon ining ila nga duta. Tisuno kay de Lieva alas 10:30 kagabi sang hana sila nga sudlon sang tatlo ka mga persona nga may dala ini nga mga long firearms. Dugang pa sang makita ini sang isa niya ka tinawo, gilayon ginpalukpan sang isa ka bes. Rason nga nag-isol. Ti palayag ni de Lieva Action Rex madamo na nga sahi sang pagpangsabotahe kag pagpamahog sa ila kaangay sa tong nagligad nga tuig nga samtang papauli sa ila uma upod ang iya aswa kag kabataan ginbalabaga ni Action Rex ang ila alagyan sang dalagko nga mga bato. Dugang pang alegasyon ni de Lieva nga duha man ka bes nga hana sunugon ang ila kubo-kubo rason nga nag-hire siya sang pilaman ka mga persona agod magbantay sang iya nga uma. Hindi ni private security agency gin-hire niya kundi mga tao lang? Yes, Action Rex, mga tao niya lang nga ti makabato man niya kung hinali man niya Action Rex nga sulungon gid sila basta ko si ay lang. Kasi pwede ako ragurabot. Way lang tiniruhay kay kabudlay kung kaysa magtiniruhay na. Amo na budlay the Action Rex. Ipalayag ni de Lieva, luyag sa nga mga pamilya nga mabakal ang ila duta bangod sa posible bala negosyo nga matukol bangod na hibaloan sa Action Rex ining ila lugar lapit nimo sa economic highway bala. Di kumbaga pwede ni siya matukuran da sang negosyo. Sooner or later, kung matapos ng ang dalan dito may halin sa may barangay Sumag. Samtang Action Rex nagpalayag man siya nga dismayado siya sa kapulisan sa Police Station 7. Bangod sa madugay nga panahon nga nagapablatter kag nagatawag para mangayo sang police assistance, wala sila ginpadulungan bangod suno sa iya. Ang rason sang pulis kalayo kuno sang ilang nga lugar. Tinagligad nga tuig ginpadulungan sila sang Morsha Police sa Buligman sang iya abyan nga si Anay kun si board member Andrew Montelibano. Pamatayan ta Action Rex. Baliya ka Morsha na ne? No Action Rex kung maga samo-samo siya mo daw boundary sang Bacolod kag Morsha. Pero ang duta ni nga natindugan ni sang poultry niya sang ano yan kandingan o nano yan poultry ne? Kandingan, Action Rex. Kandingan. Iya ka Morsya na ne? Kung iya ka Bacolod. Iya ka Bacolod, yapon, Action Rex. So meaning, ang may rights dira ang Police Station 7? Yeah, supposed to be Police Station number 7. Gid, bati abyan niya, Action Rex, no? Si board member Andrew Montelibano. Nagpangayo siya sang Bulig, ginlagawan siya sang Morsha PNP dito. Pero ang discretion, gid dapat ang Station 7 gidya pero ang rason kuno sa iya Action Rex kay nakalayo sang iya out of jurisdiction na iyang Morsya kung Morsya pag ito magkanto sa iya. Correct, Action Rex, pero amo na kuno na kumbaga natamad naman siya bala magsigi ka pa blatter kag magpanugid sa kapulisan diri sa Station 7 mangod nga wala man siya kuno nga ginasapak. That's why nga naghambal siya nga. Pero may record sa Station 7 siya na-check mo? Yes, Action wala pa na to na-check gid Action Rex no. Pero i-check mo kay base kung naligasyon man lang nagapa-record sa police station tapos wala man siya gakadto. So no si Action Rex for the past 5 years. Amo na ni sige gyapon wala man 5 years na. Sino pamilya na ang nagahingabot si Action Rex. Ihotek lang bisa kung karon ihotek ko lang si mo karon Action Rex. Way labot sa nagatag-hold das tupad mo ha? Wala labot niya kay karon ipatag-hold pa ni sila. Pero pamatayan to na Action Rex si Juanito de Lieva Jr. Dire, sige. Mga pila na ka, sir? Damo lang hindi kay kung kisa tamad na ko magkadto gani sa pulis magpa-blatter kay wala man lang Japon. Ikaw si kala sa sumpo mo. Tulis ang last year day after election, naging ambush kami dala sa Gwa.
ambusan gin kami tani gin puno na kabato ang amon dalan. Kaya wala nang access road naman mo. Gin puno na tapos ara na sila. Hindi galing ang isa ko katawo na may edad na kulbaan sa siguro dalay mga dagdag ko nga bato. Pero nagprepara mo kami Pati kaluyan nga Ginoo mata na pabayaan. Wala mataga panghilabot mo. Amon di simple mo ang pangabuhi, pigado, ang harassment balang sunlugon ka let's say dalawang grupo dito ang isa ka grupo diri. So kung whatever nga makasulod sila, let's say makasulod sila kag may makita nga kawatong na nila. Bali, Kabayan ng Aksyon Rex sa pagpahayag man ni Juanito De Lieve Jr. ang gansa i-Aksyon Rex sa iya tuyaha sa background. Oo, sa abi ko kung sa imo tong gansa pag sa iya to gali background. Sa iya to Aksyon Rex. Ang mga ginalauman niya. Ano man wala sa private security agency dra or private security guards? Wala Aksyon Rex kay suno siya pigado lang man siya, wala man siya sa kasarangin nga magbayad. Pila ka hektarya ning iya nga duta ni? 10 hectares. 10 hectares way ka kwarta nga ikuha security agency para mag-protect sa imong property da. Kaya ginagmay man lang ang iya, Aksyon Rex nga, kuhan mo ang ilan ang iya mga goat. 10 hectares na, gamay pa na para sa iya. Pero hindi man tanan, Aksyon Rex mo na sakupan, kumbaga, sang kanding, yan ibla. Ari lang sa may piyak na part, sa dalom lang sang iya nga balay, pila man lang to kakanding, Aksyon Rex, nga mo nang ginakuhaan gatas, bala kagamong ginabaligya. Araw-araw ng pulis ta, way gina maka-robing da siya, way magkakadto sa iya. Amo nang hibaloon, mong karon Aksyon Rex ni Aksyon Eric, manda. Oo. Kaya na ngayo, totoo kay Aksyon Eric mo, kay debalan mo, close na siya daan sa Station 7. Kung hindi mag-aktong Station 7, may city director pamantang nga mag-akto sina? Correct, Aksyon Rex. Pero taga di na, taga Bacolod man ang nagapamahog sa iya, how? Taga Bacolod man ang Aksyon Rex. Suno sa iya, pero di wala gid siya kanang sang pangalan. May pangalan na siguro, may ginatumod na siya. Galing hindi ko kay balaw na huya sa kung may kadlock siya. Pero kung kantuan mong lugar, Aksyon Rex, hindi ka ma-expect na sakop patubong sa syudad ng Bacolod. Layo, Gwen. Kikilalayo, magitoon, may tabok-tabok pa sa sapa. May kapatuga, kadto ka pa to yan, oh. Naglambot, nalas ganit, tabok-tabok sa sapa. Kita ko kay natong tabok-tabok ka man sa gamay nga ro sapa-sapa, to ba? May lang kay wala ta na tumbal, makapaligo, ikaw tani, liwat. Sige, hibaloon ta ng dugang sina kung nanong problema yan silang barangay official siya, nakapakontak na siya. Amo pa na Aksyon Rex, kiti ato to siya daan sa kaputok-putukan sa kabudlay bukid. sa iya, bisan putok-putukan sa bukid, kay sakop sa sang barangay Mansilingan, dapat gin-report siya na sa barangay. Gin-report siya sa police officially. Kung hindi mag-akto ang police, may city director pa siya nga dalaganan. Hindi sa subong Aksyon Rex, kay nakapangayo naman siya sang bulig sa aton, sigurado nga masolusyonan gini ang iya sini nga problema. Sige. Balita-alit sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa Patrol Aksyon Radio, Philippine Standard Time, last 12:48. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Sa mga ka-aksyon tadra, may tisi anay ho, base immunity booster ninyo, nagaluya na pabakuron ta ini, no? Para sa aton sini ikayong lawas. Alkaline base nga vitamin C, ang ginatanay ta sa inyo, may tisi ang alan sini. Hindi lang ni para sa immunity booster ta, pampadula pa rin sa taob lang ginaubo, ginakataraw, ginasipon, tumaranta adlaw-adlaw sang may tisi, no? Para mangin mabakod ang aton sining immunity booster, no? Kay kung mabakod ang immunity booster ta, hindi kita madali matapikan sa anuman nga ubo, kataro, sipon, trangkaso, kag iban pa, may tisi ang katapat sina, no? Pangitaon lang may tisi ang alans ni.
Kag isa pagid gatimbangan ini sila nga duha mo. Isa pagid kakatuwang sang maitisi Santon Plus Herbal Capsule. Pampatunaw ini sang bukol-bukol sa aton sining kalawasan, hubag sis tumor greater kag iban pa. Santon Plus Herbal Capsule, mga kaksyon, no? Amo nang duwa magtimbangan ay way gid mahimo ni bisan coronavirus pa ni. Santon Plus Herbal Capsule kag maitisi ang katapat sini, no? Mabakal sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man na online kag pag-deliver sa inyong puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or pwede ka mo kapadala mensahe, order man siya o kung palamang kutanon sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga kaaksyon ta dira Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Sining Syudad sa Bacolod. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, last 12:51 ang aton oras, 12:51 na mga kaaksyon. May lang pag-monitor kay Reinhardt Lindayaw Morino dira sa Utodya sa Barangay Carolan, Kabangkalan City. Kay Renny Boy Morino, Gerly Moore Morino, kag kay Maylin Morino. Alin sa Manukan Country. Thank you so much, Reinhardt Lindayaw Morino. Dira sa Manukan Country. Dira sa Barangay 12 lang. Kay Jose Herson Lapinig Junio, may lang pag-monitor. And Rona Paulmitan, Jonali Locton Piñafil, and sa kay Judith Calves Pampusa, kay Kagawad Imbong Jocampo, and likewise kay Rodora Syoko. Ay lang pag-monitor Rodora Syoko. Good PM Aksyon Rex, ini idea kundiin pwede makabakal face mask sa Bacolod. Dari sa tubang sang Corazon Locsin, no? Check lang pero ti subong sini sa nasiling na wala kita baklan. May araman siguro bro ti buwas naman siguro eh. Depende man sa stocks nila mo. May ara sa butika Riverside pero hindi na sila magbaligya, watching from Hong Kong. Okay. Mugani man eh. Temo nang gini. Lantaon talang si iban nga mga butika. Basta to bang ospital may ara na. Inday Plaza. Mahal-mahal na bala. Mas grabe man sila ya. Ay. Perte Mugani man Trexie Bosillo. Aksyon Rex, grabe panic buying ka face mask sa Just 28 sa Gatoslaw, fronting King's Hotel, kinarton ang baklanay face mask. Gali ka. Kay OTTG, Chairman of the Board, Romy Alconza, may lang pag-monitor kay Mr. Boy Morillo. Pamati siya kay katunog sa iya monitor di Aksyon Rex. Dugay na siya suki sa Aksyon Radio. Okay. Thank you so much, Boy Morillo. Halin sa kay Romy Alconza. Tagaman Sumbil, may lang pag-monitor. Kay Evelyn ni Pumusino. May lang pag-monitor Evelyn ni Pumusino. May Linde Padi Rogao Hevera. Tamyaw ilang husband niya si Roy Hevera. Kag sa bata niya nga si Jelmark John Hevera, sang Silay City. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor. Madam Virginia San Antonio Olpenda, sakto gid hambal mo nga hindi lang kita magpakulba gid sang coronavirus. Maghalong lang gid kita dalan ta pangamuyo sa Celine Homes ni Aksyon Rex. Thank you so much, Madam Virginia San Antonio Olpenda.
Kay Mr. Rogelio Simeon Ronquillo, may lang pag-monitor. Nakatutok na sa Aksyon BBB. Tamyaw lang da sa Barangay Abuanan, nagalanog na dinaw ang noon-time program sa Aksyon Radio. Ay, perti noon-time yun. Paring Simeon Ronquillo. Teresita Orita Kahuraw, may lang pag-monitor kay Kenneth Campilianos, dira sa Phoenix, Arizona, may lang pag-monitor kay Madam Jessica Belbar. Good day sa tanan nga listeners sa inyo programa Action Rex. Keep watching from the Netherlands. Thank you so much, Madam Jessica Belbar. Halong lang kamo dira, Madam Jessica. Lady Juna Bahilidad de la Cruz, kay paring Aldrin Limaco. Good noon lang, tamyaw ko lang tutor family sang alihis ga monitor gid sa imo. Thank you so much, paring Aldrin Limaco dira sa Ninas Rose sa shopping. Kay Joe Alan Brasa ho, may lang pag-monitor Jose Alan Brasa, kay Bia Jonathan, kay Marlon Villaruel Villarosa, may lang pag-monitor Marlon Villaruel Mendoza. Gatamyaw lang si Dudoy Normanco Pingko sa Hacienda Salamangka nga nagahiwat sa iyang birthday. Okay, thank you so much, Gid Marlon Villaruel Mendoza. Happy birthday liwat kay Dudoy Norman Pinko. Kay Abe Stadios Salcido, kay Wiz Khalifa Malaga, may lang pag-monitor sa kay Chaifi Kabasag kay Taboy Frank Malaga. And Mitch Labrador ho, may lang pag-monitor Mitch. Gapamati live sa Action Radio. Kay Merls Labrador, kay Joe Mongcal Torilla, may lang pag-monitor Joe. Jose Mongcal Torilla. Jovin Palay Dilocanog present man. Si Edwin Pinida, Leonila Tarosan, Gian Resisio, kay paring Kinalon Sagay, Andy Indoma Saludares, ang barangay MH Del Pilar, Pontevedra, Andy, walang pag-monitora. Kay Bernie Ainaga Laguyo, and Joy Gangi, walang pag-monitor kuno sa Gangi family dira sa La Carlota, sa Jugs Cafe, kag sa tanan nga galan subong. Salamat gid. Ayos, thank you so much, Joy Gangi. Jigo Val Flores, check attendance lang kami. Thank you so much, Jigo. Kay Merilo Catinoy, may lang pag-monitor. Kay Ernesto Rigazzo, kay April May Lidona. Ginatamyaw lang sa Purok 4, Barangay Granada, Pamilya Adolfo. Salamat gid, April May Lidona, ang pagpanamyaw. Ayos. And kay Mary Grace Eugenio Fermin, Alex Bansuelo, silay damo di... okay, damo to kuno sa silay. Sige lang si Jose Gerson Lapinig, Hunyo, linya monitor lang kami diya sa LLP office sa Aranita Rodriguez. Ayos. Kay Lorigin Piratilia Toriano Tapalia, good noon. Kailangan pag-monitor, no? Ayos, sige, daligid lang. Standby mga kaaksyon. Manong balikta sa diligid lamang marunggay para sa dugang nga mga balita. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Standard Time, la 1:08. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat. Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time la 1:09 ang aton oras. Kantuantang balita gikan sa BCPO naka-standby si Aksyon Eric Magbanwa. Update sining bangkay blatong nasa puan sa area sang barangay Kabugkaina sa Ngaga. Biktima ni sang summary execution ti kapulisan sa Police Station 9 may ginalantaw nga person of interest sa among nga kaso. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Alright, Aksyon Rex Cantong. Ayo di purma. Do kadugay magtig-abaw. Nasobrahan ni guro sang kilawin ni Jumariay. Sana mo kang gawag ginamos na.
Ay, oto 31 na, masaramukan ka pa. Gani, 31 na subong do. Hindi pa sa magtig-up yan. Hindi ka pa magtig-up nga kabudlay, no? Bukabudlay. Ayo di porma. Tig-up ka na ka, mag-igham ka na kagawad Jufred, kagkap Chad Peria. Para nga maayo ang huyop sa hangin, Concern man si Kagawad Jofred sang sitwasyon subong sa kuano kay Silingya, Aksyon Rex isa na ang confirmed base sa test result nga ginpadala sang DOH Australia. Sa Australia amo na halin Wuhan, halin sa Cebu, pero sa Dumaguete City na detect na, pero may dua pa sa San Lazaro Hospital nga suspected kay tatlo na tani napatay ang isa, age siya kay tatlo pagid sa Aklan. Ba kadamo gali no? Ang pangamuyoon talang nga ang novel coronavirus hindi maka-resist sa klima tadi sa Pilipinas. Tuod na. Nga hindi gid daw kay daw usual ang rapid spread out. Ya daw matugnaw nga mga nasyon. Okay. Tidiri sa aton niya init gawad diya kagawad mo. So, kung dira sa mapilitre sa Kastiliana, mabudayan kita sa Aksyon Rex, kita portira da kainit ang Kastiliana mo. Bugnaw gani lapit sa kanaon. Ayo di porma. Kaya tag-init siya sa Kastiliana. Galing. Malayo na sa coronavirus si Kagawad Jofred, kag si Kapchad. Oo. Kamusta si Kapchad? Subong daway katig-ab, no? Ayo di porma. Kasi nalumos sa corona. Sako giguro si hindi na. Kapchad. Pero man si Kagawad Jofred. Araman si Kagawad Jofred. Oo, gani. Manti daw wipa, no? Ate, ara na. Ayo di porma. Ang corona. Ang coronavirus, ara na. May bagulang daw nanutong kwantos ang Department of Health. Daw may ginamonitor naman sila itong nga coronavirus victim. Kamugani na. Ano man iman? So, kilalang halong kita, no? Halong gid kita. Importante da. Importante da may unod ang bulsa. Ayo di porma. Importante da kay kung wala unod ang bulsa mo, dira magapenetrate ang coronavirus, no? Kag magaut-ut pagkadto sa imong kadlaw na lang si Kagawad Jofred sa kubrata niya. Mo gani na, no? Kadlaw lang nanay Kagawad Ay, kadlaw ta na kay kung magseryoso. Magseryoso tani karon. Kululbaan ba? Mapakulba pagid ta dugang sa ibanda. Iban ka panik-paing Kita mo to sa kabangkalan ko no to ay na to. Ay naano maning mga relax ka mo bala. Di ka magpanik kay di mo ka nagapanik ka mo di mo nga kulbaan ang tao da. Pero siling ni Alex Bansuelo sa silay damo pa kuno mas dito. Dito sa silay. Mabakal ta to guro ay. Mabakal ta to, no? Basi kung way ka mo dira, akadto ka mo sa silay, no? Pero base lang na sa iyaya, pero kung basihan taning mga messages din sa iba, no? Tanan nga mga areas, kung may mga butika, may mga hospital, ubos na yan. Gani man, no? Kadasig lang. Kadasig lang, no? Kadasig lang. So, maubusan ta Aksyon Rex ato, hindi tayo nikabakal karon. Ang problema ding plo. Ang plopikado, no? Ayo di porma. Siling ni Kagawad Jofred yung problema din, di kay ang kurong virus nga nagresulta sa plopigado. Amo nang laban gid Kagawad. Yes, Aksyon Rex, no? Budlay na mga flu nga magkataki sa ato na kay plopigado, kag magadulo. Magadulo ang aton nga bulsa. Importante dayon ang anong selebrasyon gani sa Lacson karon? Bacalao Chat Festival. Ayo di porma. Siling ko gida. Amo nang tirada da sa GNG. Yes, Aksyon Rex. Nan. Dara ka mo hugpa. Karon sa gabi, Biyernes, no? Biyernes, Friday nights. Yes, Aksyon Rex. Tapos Saturday nights. Yes. Tapos Sunday nights. Sunday night. Tatlo kadlaw, no? Yes, Aksyon Rex, no? Sige, kita-kits na karon Kita-kits sa GNG, Resto Bar. Resto Bar. From where the Aksyon is. Ayo di porma. Report lang ba? Daw, report lang na. Anong latest ning investigation sa police station 9 is bangkay ni? Okay, may latest din may ara na sila ginatawag nga person of interest sa sining ginapatihan ni Police Lieutenant Junito Pastrana nga biktima sang pagsalvage sining si Rogelio Lopez
nga taga barangay Gilararan Silay City, although nga 95% pa lang ang iya siya confirmation kay ginaangan niya pag-abot sini nga ugto o rini nga hapon sa pamilya gikas Silay City Aksyon. Now, kung nga nakasiling si Police Lieutenant Junito Pastrana nga biktima ini sang salvage bangod nga halos ang igo sini sang Luthang Aksyon nakasentro tanan sa ulo kag sa liog, no? Plus nga may igo may ini sa iya sini nga butkon kag likod, pero ang mas madamo nga igo diri sang Luthang gamit ang kalibre 45 base sa basiyo nga na-recover ari tanan sa liog kag sa iya sini nga ulo Aksyon na Rex. Now, suro sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana nga natandaan niya ini ang itsura ni Virgilio Lopez bangod nga hindi sa walipat sang alom si sa guya because sa tungaligad nga August 26, 2018, biktima galini sa paglutang si Virgilio Lopez dara sa may Mercenary Inn sa may barangay Singkang nga sa diin ang motibo yadto sa insidente magilutang siya amo ang lansihanay transaksyon sa droga kay that time si Pastrana amo ang investigation on duty kag OD on duty sa matabo ang paglutang Aksyon. Now ginaangot rin ni Pastrana ang previous case nga paglutang sa kay Virgilio Lopez sa subong nga natabo siya nga tira sa puwanan ng idisya. Virgilio Lopez kun Virgilio Lopez ang middle name Lusada Aksyon. Lusada galining middle name niya. Lopez gini ang apelyido niya. Yes, ang ngayon ini si alias John Lopez. Amo ni ang correct time ni Lieutenant Pastrana. Gani kaya biko kung Lusada ni Lopez galining. Virgilio Lopez Lusada alias John Lopez Aksyon Rex. So, amo ni sa mga ginaangan ni Pastrana ang pag-abot sa pamilya para nga makuha pagitamdugang sini nga detalye angot sa sini nga insidente nga paglutang siya sang last August 26 nga nagresulta nga ini sa na pasakaan kaso ini napatay illegal possession of firearms pag ato nagtiro sa iya actually ginpasakaan niya man to sang kaso na prostrated murder Aksyon Rex. Ang pagpanaw diri ni Pastrana may kaakig ang mga nagutang hindi magnubok siguro more or less hindi ni Pastrana anom ang naghimo sa krimen kag according sa pila ka mga testigo nga may nakit-an nga duha ka salakyan pero hindi ma-identify kung ano nga klase salakyan after sa nabatian ang linuko kagabi dira sa may area sa barangay Kabuk Puro Cross sa diin sa puan kay nasanggaga ang bangkay ni Virgilio Lopez. Yari si Police Lieutenant Junito Pastrana sa pinakauligang interview sa Aksyon Radio. May complete name ka at may address considering sa dokumento nga ginauyatan ka, pero hindi ka na makalayag sa kanina na considering daw ginakunik ka mo lang sa siniya nga kaso. So it could be possible nga tong previous nga case may angot din sa pagpatay sa iya? Yes sir, definitely. Pero wala ka ginakuha gito nga actually ang cause man siyang pagtiruway nila sa to o natiruwan si Tudinot tungod man sa MC Hanay sa illegal na droga. Kag pwede dito siya nga to nagtiro sa iya, may angot mo sa droga to? Yes sir, ang information atong nagtiro sa iya involved man sa illegal nga droga. Pero wala pa tayong information na angot sina. Pero pwede ito sir maangot ining uling insidente nga napatay siya sa tong una nga kaso? Yes sir, pwede gid. Amo na subong gina-consider kaning isa ka person of interest. Okay, so but sining may ara na kita siya ginatawag nga person of interest nga posible pwede ta maangot sa subong nga kaso kapag patay sa iya? Yes sir. Kung natawag sa rang manera sa pagtiro ya bala Sir Pastrana daw may kainit kati pila? Kasi kabasiyo sa 45 caliber na recover ta. Kung tanawang ta siya may kainit ang suspect, no? May kainit ang suspect ang USB, aluson, liog, ulo, isa kay sa likod, upper arm, tapos ang liog dadamog gate sa ulo auxiliary. So ang nag-execute sang krimen, it seems nga masina tungo daw puwerteng kainit siya. Puwerteng kainit pero hindi nakagapos. Consider ka niya tawag na summary execution. Tungod ang biktima ta nakagapos nakagapos ang duha ka kamot, ginbaklid gini siya. Ang TL wala, isa naka-jacket, naka-ipong, except sa nga jersey sa sulod nga gasaksok. Actually, si Police Lieutenant Junito Pastrana ng Hepes ang station number 9 nga makaroon ang nagapanguna sa sining pag-imbestiga sa kaso nga pagpatay sa kay Virgilio Lopez nga tumandok sa barangay Ginharam, Ciudad Sangs. Anong obra ya sini? Wala ni sa obra Aksyon Rex actually umani gani ka ginapapot karon hapon ni Pastrana ang pamilya para nga makuha kitang dugang pag-isili ka detalis as to sa pagkatao ni Virgilio Lopez. Kung pamilya daw hindi man interesado ni nga magpakigangot sa pulista? At depende na sila kasi Pastrana, ulat naman lang sa ila. Aksyon Rex mo, kung kabibig ko may lead ng pulis naton, person of interest na pwede nila posible mo sisa
sa sining nga kaso, pero kung hindi mag-cooperate ang pamilya, depende na sila Pero at least, bisan paano, ang pulis nato, Station Number 9, si Police Lieutenant Pastrana, nagatingo nga, nga bisan paano, masolbar ang ini kaso, kag masolusyonan ini pagpatay sa kay Virgilio Lopez Aksyonex. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod, Perpio, na sa balita nga sa Aksyon, Eric Pobra, nag-report sa Bacolod. Ga pamangkot di si Kagawad, Jofred, kuno, pamangkot di sa Okay. Ang GNG may tapa mana parehas ka namit ton sang tapa mo Action Rex. Okay, tapa, may aray, tapa, pata. Pata, tinapa. Ano pa? Sige na. Papa. Tapa, pata. Atap, basta may pa, kanta. Okay na nasa. Pura ng karapata. No? Ayo di purma. Sige na. Sige, ang aksyon ko PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Pobra, nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kantuantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia, naka-standby sa Kapitolyo Provincial, home quarantine gin panugyan ni Gob Lacson sa mga negrense nga nagabiyahe sa China kag nagbalik diri sa probinsya. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Negrense sa mga oriental nga sa pungsod China kag sa pungsod Pilipinas, partikular sa ato sa after nga signal Trabe uno sa mga ginapailalong pa sa investigasyon. Una, hambal ni Lacson, dapat importante ang kooperasyon sa whole community. Tanan dapat mag-cooperar. Kadua, hambal niya kung may nabalaan nga tawo nga naghalin sa China nga arin diri sa Negros Occidental, matabalon na insida ang opisyal sa barangay, agot nga ang mga barangay official, amo naman ang magapabalo sa mga health officers. Kapagkatapos kung pwede pa lang, ipatawag ang ina nga tawo, agot nga mausisa, istorya ko nanong status ang iya siri nga ikaayong lawas. Sa kulo kompleto kaga intuto nga parokyan ni Governor Paul Lacson. Ari siya sa interview sa makatapos sa media sa pangilabang nga aga. First thing to do, if you know of any person within your community who traveled to China and has returned, please notify your respective barangay captains, who in turn will have to notify their respective health officers, so that we can contact these persons and see what is the status of their health at present. We also recommend that, again, if there are any negrense who traveled from China, pag pwede magpa-stay home lang anay sila for maybe 14 days para just to make sure that they are okay. Especially now that it has been confirmed that we have a visitor from Wuhan that actually has been confirmed of having this novel coronavirus. And so that's why it's very important that this will be an effort of the whole community. Now, if there's anybody who is feeling sick right now and also came from, especially China, it is your obligation now to notify our health officers so that you can be treated accordingly. As I said earlier or before, that it is Corazon, our regional hospital that will handle patients that are confirmed to have this novel coronavirus. Those who arrive from China, mag-home quarantine lang kamo anay, especially if you don't feel any flu-like symptoms. Okay, so you can stay home muna, home quarantine. But if you already feel parang you have a flu, please report, because we will take care of you. Report sa edition aksyon ang reaksyon sa gobernador may kantarang sering daw pareho na sa panic buying.
pagdagsa sa nga manugbakal sa nga face mask kag ang kaupo sa nga taxi damo nga mga butika diri sa Pugo probinsya. Ang kaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Malusipoy. Una sa balita sa Aksyon, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia, kantuantang balita sa out of town, naka-standby si Aksyon Roger Gotib, unahunta sa Cadiz City. 33 anyos nga lalaki nga nagapangatubang sang kaso reckless imprudence resulting to homicide gindakop sang mga kapulisan. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Aksyon Rex voluntary na surrender ng 33 anyos nga driver sa diin inisya may kaso nga reckless imprudence resulting to homicide. At tabo sa taong tinalikdan nga bulan sa Desyembre ang may umaras inisyo sa MTCC sa siyudad sa Talisay. Inisya gindakop diri sa bahin sang barangay Antis Bonifacio gikilala kay Jenson o kung Jinso Serrano Almuete, 33 anyos sa edad kag inisya may asawa, residente sa Kasidakon sa barangay Antis Bonifacio, siyudad sa Cadiz. Suno sa report, inisya may yara nga nakapinding nga warrant of arrest sa kaso nga reckless imprudence resulting to homicide na gin-issue sa korte MTCC sa Santa Talisay kag gipirmahan naman ni Honorable Judge Maria Iselia Janena Sanchez Pan nga sa riyan ini nakapit sa Marso 21, 2019. Ang report nga ginaparugutan sa korte ini siya makapiyansa man sa 30,000 pesos para sa iya sinitemporaryo nga kailwayan. Apang sa karon ini siya karon ang yara sa kustodiya sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Bangod nga ini siya wala pa man makapiyansa base sa iya sini nga pagpayag nga wala siya sang sala sa sini nga paghulog sa iya sang warrant of arrest tungod nagabiyahe siya sadto alin sa Bacolod pakato sa siyudad sa Cebu nagadala sa wing van nga tracking kang nagbunggo sa iya isa ka naka-single motorcycle nagitunaan sa kamatayon sa tong suno sa iya nagamaniyong nga humog bagay gayni siya ang naklugan sang warrant of arrest. Payag pa niya nga iya naman ini nga nariglo pero naglibog ang iyaulo kung nga may warrant pa siya. Report gikan sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa Aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Matapos ang balita gikan sa siyudad sang Cadiz, kadtuantang balita ni Aksyon Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota, isa ka 33 anyos nga lalaki patay matapos nga naghikog sa siyudad sang La Carlota. Yari ang kaundan sa report. We have Aksyon Percival Villamor. Pers? Aksyon Rex, alas 5:25 sining January 31, 2020. Ini si Mario Pasamante o utod sa biktima nga nagahigot sa iya liog gamit ang habol. Aksyon Rex, nag-report sa aton na kapulisan sa siyudad sang La Carlota kag nagaparecord sa station nga ang iya nga utod nagasapuan niya nga nahigot sa balayan kag ang aton katapos ang kapulisan sa La Carlota headed by Police Major Romeo Embargas upod ang alert team nagproceed dito sa area nga kusidiin ang reported nga may isa ka persona nga naghigot sa iya nga liog. Ang biktima nabtan dito sa aton nga kapulisan ginkilala sa kay Fidel Husal Ipasamante, 33 anyos, pumuloyo sa Bukros Gamay, Barangay 2, La Carlota City. Kag sa aton nga pag-investigar sa aton kapulisan sa among aksidente dito sa area, dito pangusisa sa aton kapulisan, ini ang biktima nakita nila dito nga ang habol nga nahigot sa iyang liog, kag nakita dito sa iyang man nga utod nga mo si Mario nga wala na sa kabuhi kag nagakabit na sa sulod sa ilabalay sa balayan kag yami na ini.
kagindali-dali man dala diri sa Don Salvador District Hospital agud to nga deklarar gid sa nga attending physician apang pag-abot diri gindeklarar sa nga aton attending physician diri sa Don Salvador District Hospital nga si Doktora Amelin Rose D. Ansag, medical doctor sa nga Don Salvador District Hospital nga dead on arrival. Ini ang biktima. So karon ini ang biktima ara karon sa isa sa nga porenarya diri sa syudad sang La Carlota. Report na gikan diri sa Don Salvador District Hospital para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor. Taga-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, Santon Plaza Herbal Coffee Mix para sa mga ka-aksyon tadra para makarelax ang paminsaron ta. Wala nagakurog-kurog ang lawas ta kag hindi acidic. Santon Plaza Herbal Coffee Mix ang aton sining nga tirahon. Tirahon sa bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Ang isa pagid Santon Plaza Herbal Soap, ang habon nga pampakinis ang kutis, pampaputi ang kutis ta muning nami di pangdula papunggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya kag baho sa ino, no? Amo nang manami da Santon Plaza Herbal Soap mga kakson para gid sa inyo nga mga kabarkads naton. Santon Plaza Herbal Soap. Isa pagid Santon Plaza Herbal Oil para sa mga athletes ta, sakit na lawas ta, tuhod, ang ato sining hawak, ang likod ta. Gamay lang, badyusan ta lang sang Santon Plaza Herbal Oil, tapos i-massage tang portion nga masakit. Bakaligad ang 30, tubtob isa ka oras, okay na. Ang kondisyon sang lawas ta. Santon Plaza Herbal Oil, Santon Plaza Herbal Soap, kag Santon Plaza Herbal Coffee Mix, sarang mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or mag-order sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag
na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan kag ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubos ang mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag iban pa. Nagadugang man sa supply sa mga kakulang sa mga vitamins kag minerals. Kasubong sang vitamin A, vitamin C, magnesium, vitamins, calcium, potassium, zinc kag iban pa. Gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Para sa dugang sining kasayuran, magpakigangot lang. Mag-text or magtawag sa kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595 para sa Evergreen Herbal Capsule. Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa aton sining nga pagpangalagad. Salamat gid mga ka-aksyon sa inyo sining nga pagpakigupod sa isa ka edisyon sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life, sunod sa dili gilamang marugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!